20 kamisa na tala na ipatigayon sa fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. Pila ka health protocols ginahingyo sa gihapon nga sundon. Ini ang gitutukan ni Julius Belacaol. Duha man katuig agin paiway ang mga hilikoton sa fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria tungod sa pandemya. Apang subong halos nagbalik na sa normal ang paginawi sa pumuluyo. Ginalauman ang pagdagsa naman sa mga deboto sa kapiestahan sa distrito sang Haro. Ang Archdiocese of Haro gani, 20 kamisa ang igapatigayon sa Pebrero 2 para maakomodar ang mga maluyag magsimba. All in all, we have 20 masses. We have 9 masses sa main altar, which means sa sulod sa simbahan, sa cathedral. Kag mayara kita nga ginahiwat nga misa sa grotto. Liwat man nga pahanugutan sang Haro Cathedral ang pagbisita sa imahen sang Nuestra Señora. Gindula na ang pag-obserbar sa social distancing, apang pangabay sa simbahan, sundon sa gihapon ang iban nga health protocols. Ang ginahingyo na lang sa administration sa Haro Cathedral amo ang paggamit sa aton nga mga face mask, no? Amo lang gid ina kag ang siguro ang pagdala sa mga personal hand sanitizers naton. Sa mga maluyag magpakigbahin sa fiesta, panugyan man ni Father Colada nga hibaloon ng rerouting para hindi magsalangisag kundi maagi. Upod kay Romel Porquia, Julius Belacaol, 1 Western Visayas.